Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayang gabi sa tutaran niyo mga kaaksyon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na naman diri sa ating pagpangalagad. Martes kita nga edisyon sa inyo para tuntunan. Aksyon Night Patrol. Welcome naman sa tutaran niyo mga tagpalamati. Sa atong mga kaaksyon nga naga-monitor na sa atong diri nga pagpangalagad sa mungkid lamang nga gabi. Mga kaaksyon, liwat naman kita mga dulong sa inyo sa pinaka mga bago, mga preska, mga dalagko, mga balita nga natipon sa atong mga aksyon unit reporters, sa atong mga aksyon correspondents, kalakip man ang mga balita national, international, na may magaluntad o kung magalanog sa mga gabi mga kaaksyon. Ato ni na igadulong straight sa inyo tagsa ka mga palamatinaan, subong man nga kagabihon. Martes kita nga pagpangalagad. It's May 31, 2022. Mga ka-aksyon, may kaupod ninyo. Subong man nga gabi ang aton nga aksyon correspondent gikan norte padurong sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Padayon mo ang paglambiyong sa aton nga patrol. Aton nga patrol to ang aton naman nga crosswind patrol. Upod nato ng puwersa ni aksyon papang Alvena Grava. Okay, kadulong nilang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sunad sang Bacolod. Back to back sa iya piloto sa patrol. Upod kay aksyon papang Nixon Tahom. And of course, mga kaaksyon, yaraman nga nagabantay sa pinakauling nga mga balita national kag international. Ang aton nga news center subong nga gabi po nato ng puwersa ni aksyon ang defensor. Dali naman sa Studio A, Master Control po naton si aksyon Nelmar Madera kag aksyon Christian James Binares. Mga kaaksyon, sa ngalan sang inyong regular nga anchorman, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporary sa pagpangalagad sa mga Martes nga edisyon sa inyong palatuntunan Aksyon Night Patrol. Ako naman ang inyong alagad sa kanginana, Aksyon John Diaz. Salawat mayong gabi kag welcome sa Aksyon Night Patrol. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol!
Action Radio Philippine Standard Time, las 9:52 na. Ay, mayad nga gabi sa tunaran ni matag palamatiya. Kamusta kamo drama ka-aksyon? Manaming panayampo sa palibot sa syudad sa Bacolod. Subong nga gabi, daw ka sako-sako gid sa mga dalanon. Daw ka damo gid sang taho sa pila ka mga establishmento komersyal sa mga malls. Oy, perte mga kalanaan subong nga gabi, gahingagaw ang iban. Remember, today is the last day sa bulan sang Mayo. Halos saran nga mga parokya diri sa may probinsya sa Negros Occidental, kalkip na ang syudad sang Bacolod nagaselebrar sa ginatawag nga Flores de Mayo. Perte basta gani may amo ginaginabantayan sa mga kabataan, di ba? Magkadto kas parokya, may mga ginapapreparar to nga mga Catholic o kung ano drabi nga mga activities. Nagakinanta sila. Ang iba may mga bit-bit nga mga bulak na paglilit sa ginikanan ang bulak to ay nabilin sa gwa. Iban gani kung kaysa kung wala bala sa bulak ang makitaan bating dahon abala nga pwede lang nila yang magamit kabisan pang sa buwag na panawag nila na. Amo na ginapang gamit sang iba, ang ginapang gurugunting bla mga ka-aksyon. I don't know kung experiencean man at sa aton nga matag palamati. Pero for sure damo gini na kaagi sang ginatawag naton nga Flores de Mayo. And usually maka-aksyon ang pinaka-highlights ni amo nibla ang nagakadto ka sa o kung may ara sa Santa Cruzan. Amo sa James kagay ka sa na escort Santa Cruzan James? Wala? Wala kag-escort sa Santa Cruzan? Ako ay mo ko nakagi sa una pero nakabudopod na facilitate sang sa UNOR na sa una. Pero tine sa una may mapulo pa Santa Cruzan na sa una mo. Kilala ko gani si Warren Rec niyo. Kagi ni sa una intra Santa Cruzan. Sa ginimo nga kahoy. Damayo ko no So mga gabi nga daan may nakitang ko sa pinaka mga pictures mga ka-aksyon. Like dito sa may barangay Mansilingan, may activity ganito do may do ano ganito pag corona wala sa Reyna Elena. Damo na mga Reyna na sila tapos may mga ulo escort na sila. Tapos mga parada. Wala, ito iban doon na saksiyan nila. May picture, makanis Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. So may mga Reyna, matusukay na nga gina-cater guro nila to. Basi ila to guro sponsor, ko na mo to guro nagtiglawas dala sa may Barangay 18. Perte, no? Sa last day, ganun isang May, amo gani ang medyo damo aktibidad. And usually sa San Carlos, ang damo, I think the fiesta mo sa Carlos by this time. Before, no? I don't know if amo gyapon ang ilang schedule. Happy Flores de Mayo sa tutaran nga mga tagpalamati sa aton nga mga ka-aksyon dira. Kamalugid ko naga-enjoy gid ang iban. Bangod nga tiko mag Flores de Mayo nga daan may libre kis ang arroz caldo mong. Kay bantod nga mga kabataan, lagas nila hindi man tanan pero iban lalabot sa mga activities, dira religious activities inside sa nga mo sina nga parokya mga ka-aksyon. Iban gali ng iban. Nagaluto na toros kaldo wow. Ano iban ginaparahan nila para makapa-enjoy kaga makakulok ang kaon man sila mga ka-aksyon na makaambit man dila sila sa ginapreparara. Anyways, mga ka-aksyon, so mga gabi, kung may ara ka madala inyong mga komento, mga reaksyon, mga impormasyon, suwesyon nga luyagi palabot rin sa itong pagpangalagad. May mga kamasigapon mga kapadala sa ito naman yung text hotline 0963-7570874. Sa mga nag-monitor naman by Facebook Live, pwede gid. Makapadala sa inyong mga komento, reaksyon. Mag-comment na sa itong live streaming sa Aksyon Radyo Bacolod mga ka-aksyon. Atagan natin sa ingtalopang o dugay-dugayin nyo naman ng mga mensahe. Hindi na natin pagkalimtan I-share gid palihog ang aton nga live streaming para damo kita may malambot sa aton nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Unang-una gid sa listahan. Good evening, Ma'am Jenky Dilagdon. Ma'am Jenky, thank you so much. Congratulate si Ma'am Jenky.
Dre, ano na to di mama? Talos temporaryo lang kita dre sa Action Night Patrol. Our regular program is kunapon 4:30, usually 4:45 to 6 p.m. no? Sa Action Reports Afternoon Edition. Pero basta Martes kita dre gapongko sa Action Night Patrol. Ma'am Homa Lumena, good evening. Good evening, Action John. Check attendance lang kami diri sa Mayla Carlota. Donald Kabasag, mayang gabi dira sa inyo. Vicente Encarnacion. Oy, sinong Vicente? Dira sa may check-in hotel. Good evening, Action John. Ba, hindi ka na din namon maupo ni Papang sa check-in. Amo ginano nga, mapitapit na kung dira kay Basip. Lam-lam ka mo bisita. Kita dira sa check-in. Hopefully, welcome to the Gyapon kung magsunod kay dira, no? Importante, bantayan mo. Basip na may check-ins Papangaw. Ay, ari na. Bantay-bantay sa tumatag pa naman ti. Sa nagaulat sa resulta sa STL. Nagsato naman nga loto mga kaaksyon. Pagalagawago na tundugay-dugay ang mga nagdalaog. Kag ang numero nga nagwa mga kaaksyon. Sa small town lottery kagamuman sa may loto mga kaaksyon basi inyo na ni numero ang nagwa. Ari resulta kita, recap kita sa resulta sa STL. Sa unang draw kay nagidamang sa aga 14, 17, 14, 17, first draw ina. Second draw 25, 23, 25, 23. Sa third draw mga kaaksyon ikatatlong nga draw sa mga adlaw. 26, 32, 26, 32. Resulta naman siyang Lotto 642. Ang winning combination na may jackpot prize nga 43,912,343 pesos and 80 centavos. Oy, buenas! Perte, hindi lang isa, hindi lang duha. Tatlo gid ang nagdalaog sa 642 nga winning combination. Perte, makanibuinas ang tatlo ni no? Sila gini matunga guro nga tatlo ni no? Tatlo ang nagdaog na may mga winning combination. 25, 20, 29, 7, 21, 2. Suliton ko sa 642 ang winning combination. Basta ikaw na dara nagdaog 25, 20, 29, 7, 21, kag 2. Sa 649 naman may jackpot prize nga 28,029,483 pesos and 60 centavos. Oy, wala sang may nagdaog sa Super Lotto 649. Ang winning combination 33, 19, 41, 46, 36 kag 12. Liwat ang winning combination sa Super Lotto 649. 33, 19, 41, 46, 436 kag 12. Sa ito naman nga Ultra Lotto 658. Na may jackpot prize nga 49,500,000 pesos. Flat mga kaaksyon. Problema, wala sang nagdaog. Na may winning combination 28, 56, 12, 43, 25, kag 31. Saliton ko Ultra Lotto 658. Winning combination 28, 56, 12, 43, 25, kag 31. Amo na mga ka-aksyon po, congratulations gido sa maswerte nga tagdaog sa 642 winning combination na may jackpot prize nga 43,912,343 pesos and 80 centavos. Congratulations! Good evening lang kay Odin Lamis. Good evening from Negros Occidental, Oriental. Listening from mountain tops of Santa Catalina, Negros Oriental. Alexander Pila, good evening Action John. Watching live from Zone 6, Barangay Handuman, Andrisa, Bacolod City. Ma'am Christine Minyes Villalobos. Good evening Action John. Monitor lang ko no from DSB sa may Barangay Pandanon.
Jeff Chavez, Action John, good evening. Watching lang kami diri sa Green Energy sa may Barangay Villamonte. Oy, taga Green Energy, drama yung gabi sa inyo tanan. Mumayo lang ang pagpaurok-urok subong nga gabi. Don Fe Marie Duma Castro, mayang gabi dra. Mayang gabi dra. Action Radio Philippine Center Time, las 10:02 na. Check natin mga ka-aksyon ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod. Kamusta ay hana ang paglulambiyong nila ni Papang na Alvin Grava kag Papang Nixon Tahom? Kamusta ang aton nga madalanon sa palibot sang syudad? Kamusta mga mayor nga mga kaladuan diri, mga balay kalanaan, balay nasalan, balay ilimnaan? Kalakip na mga balay lingawan mga ka-aksyon. Damo subong kay daw busog-busog gid. Do gahabok-habok gid ang bulsa sang aton nga mga kaaksyon kay iba nakabaton sang ilang sweldax. Oy, sana all. Mayang gabi dira kay idol ko, Idol ko, Sir JP, good evening. Monitor na ko no sa Mobile Patrol sa Strada Pickup. Uy, perte! Strada Pickup ang iya nga ginasakyan subong nga gabi. Ikaw dagli subong, sir? Gumaidlaw naman tanilibot-libot sa Bacolod mong, no? Anyway, mga ka-aksyon, i-check natin ang pinakaling report, observation report sa ato naman nga patrol. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Upod kita kay Aksyon Alvin Grava. Papang! Mayang gabi! Bang! May gabi, Bang! Wag kita da? Ara, dayon na! Eh, dulong eh. O, di ito lang dayon. Dulong nga na, hindi may para isanay lang. Kaniman ba o isaon tani? Anong gusto mo? Kag sino ang gusto mo dalon ta sa atubang mo? Pili lang. Naka-green? Ano dang available? Naka-blue? Oo. Naka-brown? Oo. Naka-yellow? Ah. Ay, gawin sila auction dyan? Naga-wave sila? Oo, gawin sila auction na dyan, no? Sila naglio? Pili ka sa tatlo. Pwede digtol ako sa patrol sa likod. Ang araw sa likod. Aton cameraman, si Papang, of course. Ati no? si Papang papili. Kay eksperto na da sa? Si Papang, ati si Papang papapilion. Dati pwedeng gidaksyon dyan. Kabalon ako sa pilion ni Papang. Atong naka-yellow. Ay, pwede. Oo. Pwede gidaksyon na dyan, no? Oo. And at the same time, pwede man ang naka-blue. Gani antes pa man Action Alvin sa ibang plan naton nga mga listeners, aton nga mga Facebook live viewers para mabalaan nyo na mga istoryan lang takobla sa live kay live feed ni subong makitaan gid ang sitwasyon. Aktual Action na dyan, no? Actually, ang patrol, ari diri subong sa tubang mismo sa New Government Center. And diri action na dyan, makitaan ta mismo, no? Ang presensya sa aton nga mga kapulisan sa idalom sa police station number 4, duha ka patrol. Ang Ara sila? Oo, ari sila. Ang ila sining bagong patrol bala. Hindi ka maglahat. Action na dyan, no? Mayo na ganit ribot sila. Oo, pamain pa ko na. Be, mangkutan na sila, be, kung gano'n na sila, be, mangkutan na sila, be. Gano ka mo di? Teka lang ko lagaw, laki mo yung sige, grabe ka talaga, gusto nyo tagpulo lang. Gusto mo, tagpulo lang? O, nakita mo yung section dyan, personal? Oo, kagwapo. Ara naman ta. Nagkakampal yung action dyan. Ano na mga pangalan nila, man? Ba si mga, ano na? Dali. Anong pangalan mo? Melanie Maro Galia. Melanie Maro. Ikaw. Danilin Gabileo. Oh, Danilin. Ang naka-yelo. Sino, Marlon mo, the Jane Marie kong gabi. Kontong timprano, John Mark, kung gabi. Kung dyan mo, ano kung agaw? Kung gabi na Jean Mary. Kaya ang balada si Jean Mary, may pakilala ko siya. Oo, may ipakilala ko sa iya. May isa pa din yung isa lang papalapitan ko. Tupad ni Papang. Oo. Gada ko yan si Papang ito ka seryoso. Nga man, Huwag ka concentrate sa akon. puwerte ako. Ari, ma'am, palapit ko pala ano may kadali lang. Ikaw. Ari. Anong pangalan mo? Mara. Mara Clara? Ano nga pala si Mara? The wave shop. Bato ba nga sabi? Dali dito, no? Pwede. May aksyon na dyan. Pwede Pwede para kay Papa.
Tingala ko duga ujak sa duga text sa akon si Papango. Ang bala tadlungon ta ko no. Ang makitan mo ang kasadya sa siningang gabi aksyon na dyan, bangod ang duha ka papang, get together din hamon mo. Ati inyo ginanga duwa ngampay? Pwede mo na ya, 1 plus 1 Equals 2. Kaya ang isa ka papang, gapong ko subong. Oo, ang isa. Ang isa yara sa likod. Ah, Ako sa na likod. atong cameraman. Oh, may ara lalaki sa likod oh, pa si Budjakan na ka na. Anyway, aksyon na dyan, masadya ang kagabihon diriwan kung ari ka sa New Government Center. Why da may kapalipod? Wala sa may kapalipodriya, ginalantawan niya mo ni Papang Nixon. Kapadulom. Why man kapadulom-dulom? Wala man sa may nagapadulom-dulom, no? Gano'n lang be, kapasanag-sanag lang. Kapasanag lang, kay ang damo di aksyon dyan, magluwas sa pulis. Ah. May ari man ang mga tropa naton, pangliw ko diri pango, ang mga men naton, maway ba mga POSO members, no? Action Alvin, Yes, sir. damo balaga pamangkot sa kon ano kunong tingog ni Papang Nixon taho mo? Do gusto nilang batian man blang tingog ni Papang. Karon bla kay anon. Ara na yung mga taga-puso na? Yes, mga taga-POSO, sir, no? Taga-POSO, sir. Ay, sir, full satellite movement. Okay, Ah. Di sa mga force multiplier. Sir, o, sir. Te, kumusta na sila? Kumusta sir? Tumusta paglibot-libot, ha? Ati, Musli, sir, gina-remind na kitang mga parents nga upod man nila, mga minor nila, nga mga bata, nga mga teenager, subong, nga mga Ah. minor. Gina-remind na sila nga alas 10 Scorpio na. Ay, very good, Amo na nga ton, subong papel sa paglibot-libot dire, para nga malikawan naton, sir, ang panser. Ang another naman niya rayot. So, amo na subong nagigya ginapa nagit sa aton kapulisan na malikawan na na. Ang mga force multiplier is mong nagabulig sila Action Alvin, no? Seksyon na dyan, no? Mga force multiplier, nagabulig man sa aton mga kapulisan. May poso man, ang poso, ara man subong aksyon na dyan sa tumong mismo sa New Government Center. Sa pinaka... Ang mga nagabaligya, daara gyapon skilid sa tabok sang panasate kao. Yes, sir, sakto na, aksyon na dyan, no? Para sila sa tabok mismo, pili ka lang, anong gusto mo? Fishball? Ano din yung paborito mo? Hindi atong gusto kong naka-short. Sin Mary kung gabi. hindi ta pwede galing una kapili kay gambal di sa papangadaan kayo hondo ko no sa papangabi una papili danay kay ang bili ng ato na. Di ba? Sakto, no? Si Papanga nga unahon ta. But Oh. anyway, aksyon na dyan. Magluwas din sa mga baligya nga mga pagkaon, of course. May ari man din aksyon na dyan ang mga balloons. Pero amat-amat na tahaw, no? Okay. Ang mga kabataan nga nagatinir sa subong kay ari ka concentration ang mga katapos ang kapulisan sa Idalom sa police station number 4, no? Pero kung nato nato Action Alvin subong agab kay tiara naman gid ang force multiplier ang pulis nagalibot dugangan pagit sang poso subong to na regulate gid man dola na gid man sa mga minors dra o kunabi do mga layaw-layaw. Aksyon na dyan, wala na sa may mga minors kita nga nakitan diri. Sa bangod man sa kapulisan ta nga ari diri plus ang mga forced multipliers and at the same time ang mga posto employees yasang syudad. So ariyan man sila diri aksyon na dyan nagapatigayon man sa katawahayan sa sininga kagabihon. Okay. Especially diri sa area sa New Government Center aksyon dyan. Mapatian mo Ambal nila di Action Alvin no ang ambal action dyan akon lang na ang isabi. Pwede. Si Ricky Soriano dumambit pa oh. Sinong gusto niya? Itong naka-yellow? Bisan na to pang lain-lain ko naga kagabi. Ambal gani ni Migo ta Vicente sa may check-in. Ambal do type gid ko no ni Papang ang naka-color yellow. Demand, subong nga gabi, ano na yun, picture taking ko. Wow, sana all artistahin. Sana all, may
magpa-picture man, ha? Si Papang, gusto nila makakuha picture sa atin. Sige, ari na pang. Kita mo. After some picture, number din, pang! Pang, number... pagkatapos ang picture, number ta. Isa pa. Isa pa. Lain gid man kun daw artista ako ng tsura mo daw sobra ka pa sa ano nga ba? Gani man. Hindi ba subong, ha? Si Papang, Nixon Tahom. Oo. May plan tawa ko dabi sa mga tao, dabi sa palibot, action na bin. Basta mga pwede mo makuha abla ang ara, dabi may kabaligya, daga tinumpok man nga tao sa kabaligyan dadampe. Aksyon na dyan, no? Arada ang mga tinumpok sa mga baligyaan sa kilid sa Panasiatic, ang iban yung mga salakyan, riman diri ang iban, ang medyo marugahon sa aton sing background aksyon na dyan, inabangod, may mga ginatawag ta, no? Ining mga dalagong mga sounds bala, kaya okay. ang mga salakyan, may mga... Bebra to, ano na siya ang salakyan? Ara, may lapit sa inyo action Alvin or medyo layo ang mga salakyan ngayon eh? Gusto ko na makita kung gay na, no? Das labira? Medyo layo direksyon na dyan. Okay, medyo layo. Lapit sa may gasolinahan na bla. Dara sila ginpahamtang para maghahod yan, aksyon na dyan. Pero diri sa kilid why naman masyado, magluwas lang dito mismo sa kilid sa gasolinahan, aksyon na. Okay, no? Dra na sila subong nga gabi-abi ni Action Alvin sa may Bacolod City Government Center. Let's check kung ano tabo, base bla nagka-problema Action Alvin? Aksyon na dyan, no? Amo na ni ang kwanta sa communication kung medyo Ganit. Pero anyway, Action Alvin, subong nga gabi, in terms of volume sa kadamuon sang tao sa NJC, do lagid man siguro naka-apekto na tabo nga riot, kaya isolated case gid man lang to eh. Sakto na, isolated case lang man na siya, aksyon na dyan. And at the same time, kay tungod man sa presensya karon sa mga otoridad kaga iban pa, siyempre, matahap na. Dining may mga malaing nga tuyo, bala. Ang term gani, malaing nga ginhawa, bala. Subong ya, makitantang kalabanan diriya, Okay. Sige, anyway, tamo na, no? Ang sitwasyon dira, based observation, Action Alvin, do, hindi gid man wala gid man nakapekto, no? aksyon na dyan. Marutawhay, no? Sa siningang kagabihon, dahil naman sa area sa New Government Center. So far, ang maning observation sa patrol sa area sa New Government Center. Ang mga talanunta sa syudad sa Bacolod. Okay. Kamusta ton nga madalanon? Damo pa man sa lakyan? Yes, may harap aksyon na dyan. Mo pa nagabiyahe, especially sa downtown area, ang kalabanan, gahulat man sila sa ila sining mga customers, Suki nila sa dalan. Di nga yes. suki na. Oo, suki pala nilang mga passengers. Okay. Oo, nga going sa area sang Sumag, area sa Punta Taytay, iba niya, going naman sa area sa Barangay Bata. So, alright, go ahead, Action Alvin. amaning observation sa patrol, may aksyon Papang Nixon Tahom, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita. Okay. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid sa observation report ni Action Alvin Graba. Back to back sa piloto sa patrol, Action Papang Nixon Tahom. Alias IT boy naman sa buong. Perte do expert na sa Papang Nixon magulong kapyot camera, no? Kag magbulo video dira, ga-enhance. Perte kila si Papang Nixon, Action James. Kaya nga tonto nga stand, wala to isang tuluntungan sa cellphone. Thank you no, Brian. Ginigta niya ka nylon. Perte nga resourcefulness ni Papang Nixon. Nag-check ko sa patrol. Putangan niyo tayo sa nylon para lang matakot ang cellphone. Sa tion sa pagkinahanglan, may papangka nga masaligan. Ano na maka-aksyon, no? At least may nakitaan kita dara nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kasi sa area dara mismo sang
Bacolod City Government Center, nagtingob ng pwersa sa mga kapulisan, force multiplier, kag mga posto guard sa Bacolod City Government Center, nagabantay lamang mamintinar ang kalinong kagatawayan dra mismo makaaksyon na good nga hindi ni magtugas ang kahangawa, kabalaka sa mga nagalagaw dra kon kagabihon. Mayang gabi dra kay Rick Warren, Rick Warren perte. Kay Sir Darren John Villanueva, may gabi dra kay John Lloyd Belbar. Hindi gini pwede ko rin malipatan kay basisok mata niya tabala. Pangambal ni SM, isaylo ka na ko sa IT department. Okay kasi mo pang. Ito yung mga hindi kini siguro kay ang iya ni abilidad niya pang lain gini nga daan ni miss. Mayang gabi dra kay Ma'am Yvonne Voucher, good evening. Action John, Don Sharing. Pagkatahom bala pamatian ko gina-share yung aton nga Facebook Live kay wala ka kon public share nyo na. Damo pag ginamay malabota. Annalisa Vargas, good evening Action John. Pa-shoutout naman sa Vargas family. Pero may kikuno nagpamati ang Vargas family ho. Nagadining Vargas family, abi Ma'am Annalisa Vargas. Ma'am Jenky Dialagdon, please greet lang kay Mr. Arthur Jeff Villasor Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar Alma Oligon or Oligon, Mikey Montilla, inom ng classmates ng elementary sa Barangay Pandanon Elementary School. Madamo gid nga salamat. Aton nga correspondent sa eleksyon sa desisyon 2022 kay RJ De Hiliadra. Good evening. Hello man. Kag sa imong nga pamilya. Rufino Era Gabino, I'm watching from Handumanan, Action John. Good evening. Abali Ma'am Jing, kikino greet man sa akong family sa Barangay Pandano DSB. Praying for the successful operation of Tita Eva. Was ko no sa aga, no? Praying for a successful operation as well. Felix Guard, good PM Action John. Monitor kami dari sa may Bugo, Cebu. Musta man dara sa Cebu. I love Cebu. Amo nang kanta mo, no? Dugay na kitaway ka bisitas, dibo. Sooner or later. Action Radio Philippine Standard Time, las 10:18 na. Check na natin mga ka-aksyon ang pinakauling nga sitwasyon, mga balita na tipon sa aton mga aksyon correspondents. Di ka naman dito sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Ibalaw nato na abi kung kamusta tong sitwasyon. Nagturo talite. Ano tong panahon man. Anyway, happy birthday kay Tita Teresa Kirao, the mother of Yanni Kirao and the loving partner of Action Nani Kirao. Happy birthday dan, thank you so much sa manamit ka panyaga ginas, no? From asang family Kirao. Ricky Soriano, good evening Action John. Monitor lang ko sa Barangay Mandalagan, Georgina Subdivision. Kamyaw ko no ang Cobelo family sa Barangay Maaw. Speaking of Barangay Maaw, mayong gabi dara kay Kagawad Imbong Jo Campo. Good evening. Kay Kapitan Vito, dagay sa may Barangay Maaw, way kita bisita gid sa may Barangay Maaw. Pero personally kami ni Kagawad Imbong Jo Campo puro tika pisan. Nakakita ay kami naliligad nga si Manabla. I think that was the last week of my patrol works, no? Mga ka-aksyon, kalabot kami sa bago. Nakita ay kami itong ni Kagawad Imbong Jo Campo. Joshua Christopher Belas, good evening. May gabi dara si Imo Belas, kag si Imo dara nga family. Sally Auke de Suwa, good evening Action John, watching from some village. Keep safe everyone. Mayang gabi kay Kapitan Ricky Mijares sang Barangay Banago. First, check natin siguro ang report gikan sa may Southern Negros, ang report Action VJ Apasible. Samtang gina-check natin connection dito sa Northern Negros. Ibalo natin ang mga balita na tipo ni Action VJ Apasible. Action Night Patrol Field Reports. Action VJ sa report mayang gabi. Action John, arestado ang isa ka wanted person sa Banwasa na Castellana sa Mayo 28, 2022. Takna alas 11:30 sang aga ang utya sa paglapas sa Presidential Decree 1602. Ginkilala ang suspect sa kay Leo Española, 51 anyos, may asawa kag residente sa Sitio Punay, Barangay Robles sa Nasambit, Cabanwa. Ginsurvey ang warrant of arrest ng suspect sa Nakasilian ng pulis
sa pagpanguna ni Police Captain Daryl Ligos, hepe sa nasambit iyang istasyon. Ang mandamiento de aresto ni Espanyola ang may criminal case number 22-023 kag ini ang ginpapanao gaginpirmahan sa tuong Mayo 16, 2022 ni Honorable Joseph Valencia, presiding judge sa Municipal Trial Court Branch 9, Banwa naman iya sa Castellana. Nagadangat sa 30,000 ang piyansa sa suspect para siya sinitemporaryo na kahiluwayan. Sa karon, nagkahunong ini siya sa kustodiya sa kapulisan para sa nagakaigo na disposisyon. So far, amo ring madulong tanga balita para iya sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat sa report ni Action VJ Apasible. Check naman natin mga ka-aksyon ng aton koneksyon dito sa Northern Negros. Like natin ang report naman ni Aksyon Roger Gutib. Kamusta ito na yung mga balita ngayong artipon sumungid lamang nga gabi. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger sa report. Mayang gabi please come in. Yes, action dyan. Maing gabi sa ito mga ka-aksyon sa aton sini-action dyan nga pila ka mga balita ginapara-up na nato na pila ka mga insidente na klatabo dre sa may syudad ng Sagay. Kaya medyo matultawhay man ang syudad sa Cadiz action dyan. Na-check natin kayo ng blatter dito. Daw wala magin sa mga significant. Kaya pasalamat man nga matultawhay ang syudad sa Cadiz. So this time mga aton man sining focus ning duha ka mga insidente bala diri sa may syudad sa Sagay. Ang una tong kahapon nga natabo nga sa diin angkon gid sa kamatayon ng isa ka truck driver matapos nga gilutang ini sa mismo talapsan sang tubo sa talaga kargada ang iya sa truck nga ginamaniho gilutang sa mga alas 10:40 takna sang aga kahapon. Ini ang biktima nga si Ernie Isaki. Suno pa sa report nga subong padayon pa ba ng investigasyon sinisang mga kasapos sa kapulisan sa interview naton kay Ina sa kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe kaga siya mismo ang nagapahayag nga under investigation pa sa gapon. Ang biktima ini nga si Ernie Isaki nga ginlutang maka tatlo gid ka bises ka ginturahan siya kamatayon sa gidala sa ospital diri sa Alfredo Marañon Senior District Hospital sa Ciudad San Sagay dito na rival na kag sa subong wala pa gid sa pagkilala sa suspect kag wala pa man ma-establish kung ano ang motibo aksyon dyan. Sa pag hindi kaso nga aton sila nga gin follow up ining may kataran sa suicide sa tong Sabado sang gabi sa ringin report man sang Domingo sang aga sa bahin sang Sagay City PNP kag nagibisigar man ang syudad sa Sagay sa sining involved nga 14 anyos ang biktima diri kag isa ka babayi nga nasapuan sa iya man sinidua ka mga abyan nga mga kababaynan man nga mga minoridad nga nagabitay sa iya kaugalingon gamit ang PC. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe ang hepe sa Sagay City PNP may kasaran siya nga according to sir, suicide sir at based na rin doon sa mga kasama na doon sa area at pati na yung mga tao na nagdala dito sa hospital. Ano sir, may problema ba itong minor de edad dyan? Bakit may committed suicide? Hindi na natin inaano sir, check na lang doon sa na yun ang inana ng pamilya na gusto na lang sila ng privacy. Pero ibig sabihin sir, hindi na sila interesado doon sa malalim na investigasyon sir? Inano na muna natin yun sir, ibibigyan na natin ng ito muna yung as per request ng pamilya sir. I see, okay. Sige sir, total, kung sakaling nang bigay sa pahayag yan o ano yung mga gusto nila, nandiyan naman kapulisan natin, nanda naman na gumawa ng kung anong gusto nilang investigation sir. Correct sir. Anytime naman sir, available naman natin yung mga records at tandaan naman ang mga investiga natin to conduct.
Mandali sir, sinagawan pa. Yan ang ini nga kaso nagtabo sa tong alas 6:20 takna sa gabi sa Sabado sa may isa ka purok diri sa Barangay Olsagay, sirad sang Sagay. Ang kapulisan nagalantaw diri nga suicide ang kaso pero wala pa man nila gina-close kida nga muna na ang kabanalan sa kaso pero pamilya karon ni sila respect nila ang privacy ng tungod kay nag-suicide ang ila sila nga bata ay minor de edad pa. At masubo man nga bahin sa pamilya so diyan ang ato naman diri kati gina-follow up nato sa kapulisan nagbabalaan taman kung bala ang ila siniyak sundian nga investigasyon kung bala pure nga suicide o kung may ara foul play for so far daw ra pagid sang mahatagid nga tuloy investigasyon man ang kapulisan sa siyudad sang Sagay. Report gikan diri sa may siyudad sang Sagay para sa Aksyon Patrol. Ini sa Aksyon Roger Gutib report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you so much sa report ni Action Roger Gutib. Gikan naman digto sa kaduhangan distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Mayang gabi drag kay Ricky Soriano, Crisanto Orbista, mayang gabi Action John Tamyaw sa tanan nga taga Masaling Kawayan. Salamat gid. Salamat man sa inyo nga pagpaurok-urok subong nga gabi. Nida Belorte Olarte, good evening dra. Dapat ko na may curfew gid sa mga minor de edad. Renita Pilia, good evening. Mario Olvido Aquiza, Action John, good evening. Monitor lang sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring sa Silay City. Katie Vermam, good evening dra sa imo. Kurt Nathaniel De La Torre, good evening. Action John, monitor lang Purok Duluna na Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat gida. Mayad nga gabi man kay Ma'am Vanessa Mayo. Gaupod lang sa imo dari ko no while ga-duty subong. Oy halong sa pag-duty dira sa may Rochester, Minnesota, USA. God bless regards ako sa family sa Barangay Tangob. Kay Ma'am Alvarez Mercado Herrera, salamat gid sa Barangay Tangob mga kaaksyon. Ibalo naman nato ng pinakauling nga mga balita nga natipon sa aton aksyon correspondent gikan naman sa unang distrito sa Negros Occidental. Naka-standby sa piyak linya si Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Nels, mayong gabi, kamusta? Yes, Aksyon John, mayong gabi man kag sa aton sini nga mga kaaksyon. So, indikasyon guro ni isang maatupa ang ulan kayo ang porting amlok di sa amon dio. Kagapo na mo manda Dres Bacolod do ulan man eh. Amo na gali, abi ko ganito ano lang na parts ang panaho panyempo abi o kung season nila gina-identify man nagleksyon ni Luzon nga daw senyales. Oo, kayo porte na ning amlok di sa ba kaya ginadisturbo ako di report ko. Kaya rikos dalom sa suga, Okay na ako ginadisturbo ya kasamtang ka report Kasi karon dugay-dugay, blama tulon ko na sa ito. Hindi ila kapag disturbohon kung nagahulid ka na. Ay na, at ipatyo ng suga. Kung patso ng suga, hindi ba sa kakita mo, no? Oo, kay kung patyo mo suga, Aksyon dyan, di naman isa magkadto mo. Oo, pero kung pasigaw mong suga, na siya, makadto na siya. Ati, isa-isa pa na aksyon na Nelson. Ano mo ginagin? Matsakan do, raga-raga na guay. Raga, gidi, Raga-raga? Oo. Ati, maulan ginaguro? Maulan niyo, kay daw alos ni, hindi ni magwantag, imbutangan na ni gani tubig, di, lapit na ni isa di ka balabador ning tubig, dis dalom sang suga, ara Japon. Ati, basik dugay-dugay, pag bugtaw yung pagkaga, puno na na. Ati, dugay-dugay, di patyo na ning suga, kay parang untat na nisla, kay parang dula nisla. Oo. Amo gina mga pamaagi, Ang grabe man yung raga-raga, no, do. Ano? Hindi mo maintindihan sila, no? Kamalo kagay nga, gaw mo na. Gay nga go last trip kayo, last day of May nga daan. Karon? Oo, May 31 mong gagaripat-lipat ka kaya nakabaton ka sweldo ba? Ay na? Na do ato naman na dito sa lain lugar. Sa lahi na nagdiretso? Si Sana All? Sana all Amo na ito nga bali nga ganyo? Sana All.
all. Di pareho bla sa San Carlos sa aksyon dyan, nga ti kaina, ang aton sini nga mga kapulisan nagalambiyong sa dalanon sang San Carlos, may paburger pa. Oh, Baburger para sa? paburger sa mga tricycad driver. Wow! Oh. Amo na tutuod nga? Manutuod nga charity work. Sana all. Oh, sana all. Regards na kay Ma'am Ruby Aurita. Oo, birthday ya, bo timing man. Birthday ka rin, Ma'am Ruby. Ma'am Ruby, lagi tadam, lipat ka. Happy birthday, gida, Ma'am Ruby Aurita. Oh, birthday ya kay na. Kung may sulusobra lang daw. Kung may sumusobra lang tayo, makakasod sa San Carlos, yung pitik-pitiki man tada. Oo, hindi lang sa mga tricycle driver, bla. Mayo nga iya nga, no, nga iya birthday celebration sa Oo. charity works. Dungan sa charity work nila nga sa mga tricycle driver, may paburger pa. Oh, Mayo mayo man. Sabagay, kay tidratan sa San Carlos, urbanized na nga lugar, may store na yaka Jollibee. Oh, tiyo. Di, amba ko na gani, may nagka-comment dire, dapat kuno action dyan, ikaw man. Di Oh, ganit ang ikaw, problema, ang sa amon lugar, why tiyo Jollibee? At ti may araman niya, guro, dahil lain po din na blastrak-tarak. Hindi na bala pagpilita. Jollibee lang kuno Na? Kaya Di ba ko mo- la Jollibee. Ma-eximtig ka gisina ko nula Jollibee. Kati may rason ka, ti wala Jollibee. Why Jollibee? Ti, sa amon to sa Isabela nga, daan why Jollibee? Ti, why git sila sukton sa akon nga Jollibee? Ti, mo gina... Anyway, congratulations kay happy birthday kay Ma'am Ruby Aurita. Dala. Mo gani. Pila ka na, ma'am? Mabalaan mo na lang sa uli ko. Yes, sa aksyon niya dyan ang impormasyon kag balita na to madala karon nga gabi anom tanan ka mga motorsiklo ang gin-impound sa aton sini nga mga kapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava matapos ini sila ang nakaladakpan sang unprescribed nga mapler o kon nablang gin-modified ang mapler ginpang-islan sang mga mahilig man mag-modified sa mga motor nila. So nga aton sini mga kapulisan diri sa tubang sang plaza sa Minchaca Park sa National Highway ang nagpatigayon sa nga checkpoint kay nasa sinigid lamang nga hapon. So anom tanan ka mga motorsiklo ang ginahatagan sang ticket sang aton sini nga mga kapulisan bilang biolasyon sa hindi prescribed nga mapler nga ila sinigi pamutang sa ila sini nga mga motorsiklo. So hambal sa aton sini nga mga kapulisan ni Police Staff Master Sergeant Agustin nga dapat hindi na pag-modified ang motor kung anong ginhatag kag kung anong ilagi utang diya sa kompanya mo na lang na kay para nga hindi na sila perwisyo pa sa panahon nga mayara operasyon ang aton sini nga mga kapulisan action dyan. So isa ni ka mga reminder sa aton sini nga mga motorsiklo, ilabi na gid sa mahilig sa motor nga hindi nyo na pagliwata ang ara sa inyo sini nga mga motorsiklo. So amo ni aksyon dyan karon nga gabi medyo matawhay, malinong kag wala na masyado sang nagalagaw sa dalanon kag sa pila ka mga area sa aton especially sa aton sin area of responsibility kag aton sini nga mga pulisan padayon man nga nagalambiyong ilabi na gid para nga malikawan ang ang kinawatay subong kay daw ang kinawatay amo subong ang ginabantayan sa aton sini nga mga kapulisan action na dyan. So para wala gid man sa mga dalagko nga mga nakabalhag sa aton sini blatter entry sa aton sini nga mga kapulisan sa aton sini nga pag check sa pila ka mga area sa Tubuso, Calatrava, subong man sa siyudad sang San Carlos. Situationer kag pila ka may informasyon madulong naton para sa action ang night patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Salamat man sa report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa kadua una nga distrito, 1st District sang Negros Occidental. Salamat, happy birthday dira kay Police Lieutenant Ruby Aurita sa may syudad sang San Carlos. Next naman nato ni Balaon ang report nga natipo naman ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa 3rd District sang Negros Occidental. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Nelson sa report, mayong gabi, please come in. Aksyon dyan, duha ka mga persona ini ang natigayon nga nadakpan sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police nga nagbaylar ini sang Presidential Decree 1602. Din ang nasambit nga mga persona ang nadakpan ini mga takna alas 2:25 sing hapon sa dong nagligad nga adlaw dira sa may Industria Street, Barangay Sauntin, siyudad sang Talisay. Kagangining mga suspect aksyon dyan ang natigayon nga nadakpan kag ginkilala nga mo sanday Gerald Sindeco E. Oliveres, 31 anyos ang edad, isa ka soltero, isa ka STLBit collector kag pumuloy ini sang Purok Ponsetya, Barangay Saunten, siyudad sa Talisay. Kagang isa pagid ka mga kapersona nga nadakpan amo si Edwin Pabiana E. Bromeo, 66 anyos ang edad, isa ka soltero, wala sang trabaho, kag pumuloy ini sang Block 22 Lot 6 Carmela Valley Homes, Barangay Zone 12, siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga mga persona ang natigayon ini nga nadakpan sa mga katapos ang Talisay City Philippine National Police pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, pinaagi man sa pagkandak sa gambling operation. Diin nagresulta ini sa pagkadakop sa sining duha ka mga persona nga akto gid ini nga nadakpan nga nagahampang sang tombo o kon ginatawag nga Karai Cruz. Ang nasambit nga mga persona nakuhaan ini sa ila sini nga posisyon kag kontrol sang tatlo ka mga batanhan sang ginatawag nga tumbo, tatlo ini ka o kon 3 pesos kag iban pagig nga mga gambling para paraphernalia lakip nga na-recover sang mga kapulisan aksyon dyan. Amo ang ila sining nga taya nga bali 605 pesos nga kung sa diin ini may nagkalailain nga mga denominasyon sang kwarta nga na-recover sa mga kapulisan. Ang ining duwa ang gindetain sa may custodial facilities ng Talisay City Philippine National Police apang pagkaligad sang 24 oras nga reglementary period. Ini sila ang ginrelease kag posible nga magapangatubang sang kaso nga pagbelar sang Presidential Decree 1602 kon ang ining duwa ang mapaila na gid sang kaso formal sa korte suno pa sa info nga ginpalayag sa aton sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police. Sa katapusan aksyon dyan, may gabi lang sa tanan nga makatapo sang Talisay City Police Personnel o kon Talisay City Police Office. Report nagikan sa siyudad ng Talisay. This is Aksyon Arlo Tica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, last 10:39 na. Salamat sa report ni Aksyon Arlo Ticara, gikan sa 3rd District sang Negros Occidental. Mayang gabi dira kay April Mandiuya, Gerans Barela, good evening watching from Villa Angela. Huwag yun ang asawa, yang si Jerica Barela. Cornelio de Queen Legzina, mayang gabi aksyon dyan, monitor ko dira sa may Purok Mabinuligon, Barangay Alianza sa may Bago City. Ang family donation nagapamati Gid Subong, samtang kuno nagapanyapon, madamo nga salamat. Marilu Travilla Catinoy, good evening. Mayang gabi dira sa imo ma'am. Carvey Maka, mayang gabi. Kamyaw yun ang kuno makuring family, solid action radio listeners. Alexis Torre, mayang gabi. Ma'am Jocelyn, good evening as well. Ang iban karon naman. Pwede tayo maka-aksyon sa atong pagbalik. Ang report naman sa atong patrol. Dili sa gihapon sa Aksyon Night Patrol. Aksyon Night Patrol! Ang report kinamateryo bago lagid ginadulong sa inyo sa kalwansang D3 Bayo.
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Kasi kaya Pinagapat-apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:54 na. O na ito na ang pinakauling nga final report rather sa aton nga patrol. Huwag kay Aksyon Alvin Grava. Pero antes naman na mayang gabi dira kay Ma'am Jocelyn, John Peter Salmorin Flor de Liza, good evening. Ma'am Love Canono, good evening. Pa-shoutout ko lang kay papaya ko ng Ernesto Rivera. Mayang gabi man kay Manny Loquias, good evening Sir John. May arala kami mga pila ka mga changes Samon nga scheduling Sir Manny Loquias. Muna nakisaga ulo adjust kaya for the betterment of our programming man. Diri sa may Aksyon Radyo Bacolod. Mga ka-aksyon, nyari na ang balik report sa aton nga patrol, Patrol 2 with Aksyon Alvin Grava. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Alvin sa report, please come in. Arestado ining wanted sang kasuguan matapos na siplatan sang mga kapulisan idalong sa police station number 4 sa Dalan Galo Hilado, barangay 22 diri sa syudad sang Bacolod. Ining na aresto ang ginkilala kay Christian J. Guangco, GNP 7 anyos, nagapuyo sa barangay Takuling diri sa syudad sang Bacolod. Si Guangco Action John ang nakabayular sa Section 5 sang Article 3 sang RA 7610.
o kuna Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ining warrant of arrest ang ginisyo ni Judge P.V. Gargaciel Balbin, ang Regional Trial Court Branch 41 Judge, sa diin 180,000 pesos ang piyansa para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Si Guangco ang nahunong karon sa custodial facility sa Police Station number 4. Sa dugang paginaton nga balita, ginabulubanta 225,000 pesos nga balor sa pagabutang ang natupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad alas 12 pasado kaina sa area sang Country Homes Subdivision, Barangay Alihis, diri sa siyudad ng Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legazpi, nag-umpisa ang kalayo sa kusina kag subong man sa utility area sa puluyan mismo nga ginapanagiyahan ni Ken Furuyama. Ginausisa sa karon aksyon na dyan ang gintunaan sang kalayo. Report sang patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Good night, ka. Action Radio Philippine Standard Time, las 10:58 na. Maraming nga salamat sa final report ng Patrol 2. Bolga Action Alvin Grava mga kaaksyon. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalakad sa Action Night Patrol subong nga Martes nga edisyon, Mayo 31, 2022. Madamo nga salamat sa atong tanan nga tagpalamati via Transistor Radio kag sa atong live streaming nga nagupod sa atong nga pagpangalagad subong gidamang nga gabi mga kaaksyon. Madamo man nga salamat sa atong nga aksyon unit reporters sa Patrol 2 Aksyon Alvin Grava and Aksyon Papang Nixon Tahom. Aton nga aksyon correspondent Aksyon Nelson Patenio, Aksyon Roger Gotib, Aksyon Arlo Ticar kag Aksyon VJ Apasible. Sa ato naman yung News Center Aksyon An Defensor, kaupod naton diri sa technical side Aksyon Nelmar Madera kag Aksyon Christian James Binares. Sa ngalan sang inyo regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa, talos kita temporary sa pagpangalagad sumong gidamang nga gabi. Ako naman si Aksyon John Diaz. Nagapasalamat gid sa tutarang mga kaaksyon. Hindi gid ka mag-untat sa pag-monitor diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Tub-tub naman buwas sa kaagahon sa Aksyon Reports first portion na Aksyon Fred Salangap. Sa liwat madamo gid nga salamat mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.